balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Alas 5, Siyete Aksyon, Radio Philippine, Standard Time. Good afternoon, mayong hapon naman, bakulod kag Pilipinas. Aksyon Reports Afternoon Edition, liwat naman nga mga pangalagad, tubtub sa tak ng alas 6. Sa karong adlaw, yari kita sa Petsa 29 na. Katapusan nga Lunes ang bulan sa Nobyembre, tuwig 2021. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kamusta ang yuhom kag pulupang hilay sa nga mga kaaksyon naton? Nagayom yuhom bago nagamat-amat na ang pag-aayo sa sitwasyon sa pungsod sang Pilipinas. On COVID-19 ang pag-aistoryahan. Nagapulo pa lang panghilay man ang iban. Tangod may pila na lamang kadlaw. Ang may mga trabaho sa gobyerno man akong pribado nga sektor. Nangin tiba-tiba na naman ang pagabatunon nga bonuses kag insentibo. Taran-taran mga kaaksyon, daran na sa Pasko kag bagong tuig na selebrasyon. Sabong adlaw ang istorya nag-sentro ini sa bakunahay portion. Ang turokay sa injection. Tangod sa unang adlaw sa National Vaccination Days. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Petsa 29 ang Nobyembre, Lunes. Hindi man pula ang numero kag petsa. Ay ang pula buwas pang adlaw maka-aksyon. Regular holiday buwas ng adlaw. Bonifacio Day buwas ng adlaw. Isubong ari pala kita sa Petsa 29. Hindi iyabla pulaya ang petsa. Regular ang trabaho sa ato sa gobyerno. May trabaho iban pa sa mga kaaksyon naton. Pero siling sang gobyerno ang nagpabakuna sa mga unang adlaw sa National Vaccination Days. Pan mga lakaw may ginitubtob sa Miyerkules, Disyembre 1. Ang umpisa ini subong November 29. Ang mga trabahante na nagpabakuna sa mga adlaw, government workers ka man o kung nag-opera ka man sa private sector, basta nagpabakuna ka, hindi pwede tatakan nga absent sa ilas nga mga employer na. Hindi pwede tatakan nga absent, basta tutuod lang nga nagkakadtugid sa vaccination site para magpabakuna. Dalawang tulog naman ang mga kaaksyon ang nabilin. Nagasugod na ang unang adlaw kag petsa sa bulan sang Disyembre. Ang luwas lamang sa mga taong hindi katulog. Tangod sa tuman nga kadamuon sa mga problema. Pero sige lang, ang tao ginasiling nga may problema gid na ginaangkon. Magluwas sa robot. Ang robot way na problema. Pero pwede siya makahimo sa ganhimo man siyang tao. Pero ang tao ay may pinsar, normal lang nga nag-aangkon sa problema. Taran-taran nga problema mga kaaksyon may aragid sa solusyon. Kung sino man ang nagapinsar darang ang problema wala sa solusyon, then hindi ina matawag nga problema. Alas 5:11, Aksyon na Radio Philippine Standard Time, inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aking Pangulong dinala. Sa bahin sa nga balita lokal, good news. Only 2. Duhan na lamang ka mga kaso sa nga COVID-19 ang nagdugang sa Bacolod subong gid nga adlaw. Manami-nami pamatian nga sa isang balita ni. Bangod ini amo ang pinakamadubo nga numero sang infections. Sugod sang mumutyog ang kaso sa mga tuig labi na sang nagligat nga bulan sang Setyembre. Dumduman niya to na ang bulan sang Setyembre makin mo nga nagalabot ya sa sobra 4,000 mo ang COVID-19 active cases sa Negros Occidental. Amo man sa may surad sa Bacolod, libo-libo man to. Bulan yan to sa Setyembre mga kaaksyon. Di subong malipayon
Again pabalo sang Data Management Cluster sang Emergency Operations Center Task Force sa Bacolod nga pinakamanubo ang na-record nga numero nga figures duha lang gid mo sa ila sining datos. May duha ka dugang man sa Bacolod City. May duwa ka mga gindugang bayanihan bakunahan sites. Di sa kabagusan mga ka-aksyon ang vaccination sites sa sulad sa Bacolod Vaccination Centers. Ara na sa 42. So damo ini mga ka-aksyon. Sa mga wala pa dara makapapakuna, ano pang inyong ginahulat man? Desisyon na samtang may panahon pa. Hindi na paghulata nga maglabot pas punto nga mag-jutay ang vaccination sites o kung hindi gani pililion na lamang ang mga vaccination center. Kag ang pagpabakuna may ara sa bayad na. Subong libre ni. Yan ang ginatanyag sa gobyerno eh. Di hulaton nyo pa nga may bayad na bakuna. Hindi lang ginatos ka pesos ang bayad ko bakuna ka mo kontra COVID-19. Linibo ina. Ka sakit man sa bulsa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Alas 5:13 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayaraman na karon ni presentar sa Aksyon na Jana Diaz. Angos sa ginatawag nga COVID-19 Summit. Importante ini mga ka-aksyon may baluan. Sa mga ka-aksyon naton ang dugang ipaambit sa atos sa mga health authorities. Kung na COVID-19 ang paghambalan, nagadugang ang variant sa COVID-19 diri sa kalibutan. Karunan tanabala sa atos sa mga balita nasyonal. Inang variant sa COVID-19. Pero balik kita sa bahin sa lokal ano pagid ang balita. Mga vaccinators ang kasunod nga nagabulig sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Drive. Masarangan ang ilatrabaho apisar sang madamo nga Bacolod nun nga nagakadto sa nagalain-lain nga mga vaccination centers. Hindi gid man mapunggan kay matiyang mo ng panawagan eh. May mga senaryo kay inang nagtumpok ang mga tao mo. Importante mga aksyon tarang nga nagkadto turukan, basta kwalipikado lang, basta okay lang makayanan sa imo sa ring lawas. Hindi mo silingon nga magkanto ka sa vaccination sites, sa vaccination centers, kung center, mapapungkoon ka doon kag injeksyonan, no? Una bes sa lantawon ang nangyayos sa ring blood pressure. Kung taas sa blood pressure nyo, papahawayon ka na, papungkoon ka na, no? Kung kaisa, dala man na sa ginatawag nga grabing kuba-kuba sa nughan mo bla. Inang bago ka lang kaabot, kapoy ka, kuba-kuba nughan mo, kuhaan ka na blood pressure, laban-laban, nagasaka na. So papahawayon ka na isang doktor or nurses man, or ano man nga physician nga nagalantaw si mo na, balan ka na kapahawayan ay daya, pahawayan na ito. Kaya basi kung dala na sa imo sa nga kulba kaya kapoy. Kaya pagbalik mo, mabunubo na na, normal lang mo sa blood pressure, amo ng time, pwede ka na turukan sa COVID-19 vaccine. Kag may mga panugyan ka mga advices na ang nurses or doktor nga nagabakuna sa inyo, anong dapat dumilian nga kanon, anong dapat dumilian nga gawi. Pila ba lang kaadlaw na mayara na sang effect no kalabanan gabatsa gid sang epektos lawas mayara nga nagapalanginit ang imo sa ring mata, nagasungaw ang init sa imo sa ring mata, gainit man imo sa ginhawa, nagainit man ang lawas no ang lawas nyo normal na no nga epekto sang COVID-19 vaccine. Di pareho sa aton. Ako ang ginturok sa akon nga bakuna J&J, no? Ang Johnson & Johnson.
So isa lang ya ka-dose ang kinahanglan, fully vaccinated na ko na yun. Nagligad pa to, no? Mga 3 na kumulang nagligad. Kaya amo na ang ginmuno ko, isa na sang resparensyahan ko. Kaya ang effect sa lawas is nagwa man ang sungaw gibe init sa lawas ko to mo. Sungaw man ang dogaluha ka ba nga init. Amo nang nabatsagan ko that time. Kag nabatsagan ko nga epekto, isa pa ka adlaw nagligad. Ako din na pabakuna ko Agosto 3 to mo. Pagka 4 ya okay pa. Pagka August 5 nan. Ba na to? Kag tuhaw ng epekto. Pero isam lang kadlaw. Pagka August 6, tawhay na nyo balik na normal lawas ko. So man ang epekto mga Aksyon. Asang COVID-19 vaccine. Hindi man tanan nga sahi. O may araya sugid sa akon nga nakapapakuna kontra COVID-19. Sila nga okay mo lang. Tuway ko sa ginabat sa Aksyon Marlon. Depende na sa kondisyon sa imo sa lawas. Kaya sa bongho, National Vaccination Days. Banaon ta Aksyon ang pila ka mga vaccination sites. Kalabanan siguro na natapos na kag nag-stop na kay ang kalabanan nga schedule is tubtob lang alas 5 mo. Kapoy-kapoy ba na sa vaccination team. Ang sunod sa nga sila ang target nila pila to 8,000, no? Ang talisay 7,000. Sa mga nang adlaw, una lang adlaw tikon maubos nila binay. Sunod sa 3 kadlaw dapat na mo mabakunahan nila. Tikon mula bastante malang sa vaccination team, manog injection. Akon okay man lang ang sitwasyon sa lawas ang vaccine or mga vaccinees. Mas mayo para nga malabot ang ginatawag nga herd immunity. Ano pa nga sa ring balita sa bayang sang lokal? Amaning balita nga kaugtan kag nagtumar sang kainit sa pinsar sang kagbalatyagon sang bakulod nun. Di lamang bakulod nun kundi ang mga nakabati sa ring balita ni kontra ini sa isa ka tinuga nga may ara sa pagkayawan-on nga pinsar ni. Ay utok maniguro basing utok ya wala bala maayo plastar solo ya sa nga ulo ha. Nga ang nahimo yan nga krimen. Kung base ang pinsar ya naimpunan na bala sang abilidad ni Satanas o kon ni Lucifer. Amaning krimen nga tumayog diri sa Bacolod mga Aksyon. Angot sa makanunuoy nga nadagatan sa inosente. Wala kalabot-labot nga siyam katuig nga bata nga babayi. Ginagad kag masiling kita siguro nga ininto sa sining isa ka lalaki nga ni. Gindala sa masiot-siot nga lugar dira sa City Heights sa barangay Takuling Bacolod. Nagligad nga adlaw tinagsalig ba ning amay sa saning bata nga babayi ni kay mag-abyan man sila sang amay mo. Kaling kay ginhilabtan niya nakaginhimuan niya sang malademonyo nga gawi sa ning lalaki nga ni nga kurto ang utok. Bukagon gurong unod sa ulos ni. Ginhimos batali ng pusan niya bato sa ulo ho. Kag binayaan sa walagid karason-rason ang pinakamasakit nga balita diri mga Aksyon bangod ang bata kainasang kaagahon. Wagid makaluwas sa grabe nga samad sa ulo nga angkon. Patay samtang nga natiguan ng kutani sang mga doctors kag nurses nga malawas samtang ginabalong sa ospital. Sa eksaminasyon ho, positibo nga may abuso sexual nga natabo sa bata. Bisan pa nga daw sobra pa sa wifer. Kag tando-tando ulo sa ning tunto nga ni. Kon pamangkuton kon balayan abuso ng bata, galungo siya. Yan nang eksaminasyon ho. Malutsan mo na. Alang may nagimo sa iban to ka ikaw man dalas bata na. Ang lalaki ni di man gani pwede matawag na suspitsado so. Kaya manti siya mismo nag-ako niya sa interviews nga siya gid man nagimo sang krimen. Irresponsable siya gid. Sa mong ara siya nagapamusi-musi sa nakalibutaw sa sulod sang presuhan. Ang kasingke sa balatyagon sang sinuman makabati sa ning balita ni. Ang una nila ginasiling abinyo na no. Dito gani kay Nas downtown area ho samtang ka tindog ko bla. Mayara sa nagabaligya sa ning kariton bla man ang ilas ni tupiko. Di gahambal to ang managbaligya siling yan, di dapat mabuhion na. Punto man sa. Parang kalabanan nga siling sang iban eh. Hindi na dapat pagbuhion.
Galing kami ara kita sang human rights. May ara sang kinamataron ta sa tagsay. Hindi pwede nga wala man ta sang silot kamatayon diri sa bungsod sa Pilipinas. Pero ang iban kasi di mag-aksyon kung ano ang yaginimo sa bata, himuon man saya para batsagan niya. Ang kaso nga ya sa ngalokdohon mo niho, rape with murder. Sus, isa ni sa pinakadako nga krimen na ang sentensya sa di mag-aksyon kung mapapatunan sa korte, preso, tubtob buhi mo, tubtob nga ginhawa, preso ni sa. Plus may kaso ba yung gadaan nga abduction kaya gindalay ng bata ni. Ang pamangkot mga kaaksyon sa nasalinta na diri sa Pilipinas, tion na bala nga buhion naton ang silot nga kamatayon sa mga tao nga hindi mapatawad ang ginahimo sang nga krimen. Magsiling kita death penalty kung masihan ta iban nga nasyon nga nagapatuman sini. May silya elektrika, may ara sang bitay, may firing squad. Kung diri sa Pilipinas, pamangguton mong kalaban ng mga tao, ang isuggest nila mo giniho. Kung silod nga kamatayon, panitan, kapuson kag ipakagat sa subay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Tubtob nga mapatay, isilot kamatayon mo. Mas mayo gani impun ang subay impunan o blasang pala. Or alingayo. Ayo. Kabay pa mag-aksyon ining krimen ni masulit pa. Kagabay pa nga sa mga persona nga mayara paryo sa ning pinsar ni. Totoo iho, nunoy, ano man nga tawag sa inyo na? Pagbag-o na kamo. Kung nagahiligop kamo sang shabu, o kung ano man nga sahi sa illegal nga droga, kung tatin nyo na samtang may tiyempo pa, ay basi kung untay ginang tiil sa ulihi daw. Kung matampan ka mo, makahimok ka mo sa krimen, kamadakpan ka mo, mayroon kamadakpan ka mo sa mga kapulisan, kamanti, ipaagi ka mo sa ganatawag due process, pero kamadakpan ka mo sa mga grupo, gani nga may kainit sa mga kaangay sa nga nagahimok nga krimen, why narayas ang kakasukaso daw? Sa balita nasyonal, antis nakatuwa ng ato sa nga patrol. Sa balita nasyonal, amo nang ginabantayan gid. Halong sa Omicron, bag-o nga variant sa nga COVID-19. Amo ni sang South Africa B11529. So STL ba? South Africa B11529. Amo ning variant nga karunti ginatawag Omicron. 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 Subong ginapanilagan ni sa manabong ang mga nasyon bago ti subong nagsulod na niya mag-aksyon sa 15 na ka mga pungsod ho. Siyempre una nga nagtuaw sa South Africa. Ginsundan sa Israel, Italy, the Netherlands, France, Canada, Denmark, Germany, Hong Kong, Australia, Belgium, Britain, kag Botswana. Pating hindi kilala nga pungsod yan, nalatdan man mo ang Botswana. Dari sa Pilipinas, todo bantay man ang mga opisyal nato sa gobyerno, ang mga health authorities naton, ginasiling nga ining Omicron, mas grabe nga makalalaton sang sa Delta variant. Ang ginahimo ang pantapat sa Pilipinas mo niwa. Kapon Domingo silang sa gobyerno na ginaplastar naman sila nga plano. Una, i-strictohon ang pagsunod sa mga tao, sponsor na rin sa iban nga pong nasyon. Sabi na sa mga lugar nga ara ng Omicron COVID-19 variant. Ang mga inbound international travel sa antaran nga persona regardless of vaccination status. Alin sa mga pungsod nga ginatuwag red list countries, jurisdictions, territories within the last 14 days prior to arrival to any port of the Philippines shall not be allowed. Munisiling ni acting presidential spokesperson Carlo Nograles. Resign ako, automatic resign si Harry Roque ka man nagpapili sa kabay ning senador. Si Nograles nagbolos siya. Yara man sang paghugot sa border control. Kag may 7 man ka magindugang European countries sa travel ban. 7 African nations.
ang red list mga kaaksyon ginmuno diyo. Muning pungsod South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, Mozambique, Austria, Czech Republic, Hungary, Netherlands, Switzerland, Belgium ug Italy. Sige, 5:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. May mga banman sa travelers sa ginapatuman. Una sa to nga ginban ang mga nagahalin gid sa South Africa. Amati dira nagalid ang ining Omicron COVID-19 variant. Alas 5:27 na. Aksyon Radio Philippine Standard Time may 26 dias na lang. Pasko na kag 33 dias naman. Bagong tuig na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa nga bahin naman ang observation report sa katos sa nga patrol, kamusta hunta grabik pa ang sang tiyempos bong no? Aksyon dyan sa observation report, please come in. May nagulasyon mga nga po sa totalang mga ka-aksyon ang patrol. Live kita sa nag-report sa area sang circumference sa road, no? Ari kita tubang sang daan nga City Hall. Aksyon mga ako dito sa may Bacolod City Government Center. Subuhon nagabaha na naman. Gabaha ang pula. Aksyon mga kami activity diguro sa NGCI. Kaya ginutok di mga slakyan, no? Gagwa sulod. Iba ng mga private na slakyan na due to traffic kaman kadaling dito sa may Las Palmas pagkato diri sa may Bacolod City Government Center. Pero wala yung problema ako na sa lakyan na rin diri sa may Burgos Circumferential Road. Medyo normal situation, inabalang moderate to heavy to heavy nga traffic situation sa area sa Burgos Circumferential Road. Mga ka-aksyon, mga kinabiso natin sa tumatag palamatiko na link mo sa ibang kapital, paubos ka mo dito sa ibang kuri mga ka-aksyon, expect taron. Mabunagugat na trapiko, sining ako nila din akong kamo nagatabok sa area sa bangka kuri, tawag man sa kadamahon sa mga pribado nga salakyan nga dura nagalusot mga ka-aksyon. From Las Palmas Subdivision, ang pinaka-advise natin sa inyo, pwede kayo mo ka-right turn, pakadobang kuri kung pamansilingan inyong ruta ha, wala sa problema. So mga po, nakauluad ka siguro nga itong yung makaksyon. Decent pa sa Monday afternoon, sa totoo ni Matag Palamati, Ekslektaron, ini ang pagdamo, ang pagdagsa sa mga salakyan sa itong yung mga dalanon. Antis na makita mga padulong diri sa Bacolod City Government Center, patuloy kalibot kitaan ay sa pila ka mga dalanon sa palibot at sulag sang Bacolod. Sining hapon, una natin dira naging spatan, tingin katuan, paglasot natin sa area sa Dalan Lakson, talangadaan, lampuas, Surikayna, sa may North Capitol Road, Dalan Lakson, baw, siriman nga po, nakabig din light to moderate ang traffic situation mga ka-aksyon. Pero, kaya na paglapit na itong alas 5, ang tak na sa nga po na matamat na bugat, labi ng volume sa salakyan na gadamo. Oy, ang mga salakyan nilindra sa may area sang 18 Lakson, Panapala, paubos din sa North Capitol Drive. Siniman nga po, makabig din nga moderate to heavy ang traffic situation na. Pero sa gapon mga ka-aksyon, makalokar ginayon kung mga kalapad sinadala sa dalan, dugangan pagid nga mga traffic lights nga nagafunction kinadaya sa area sang North Capitol Drive mga ka-aksyon. And whereas, pinaling ka naman dito sa may area diri sa hospital, regional hospital, pa North ka, inay ka lang. Ekspektaron mo ka-aksyon nga sa tubang dahil sa mga dagkong fast food chain, medyo nagaginumon-gumon, mahinay ang lakat ng trapiko. Kung nagadali ikaw, may advisory maganda sa inyo. Ang tip na ton, kung nakalabot rin sa South Capitol Road, kung may chance, kung maka-left turn ka, advice na kung simo left turn ka na lang, lusot ka na lang dala sa area sa South Capitol Road. Di ka maka-do next, may opsyon na maka-aksyon. Ang first kabangga, likod sa provincial capital kagatubang sa Ayala Mall, dahil katuslaw na. Pwede ka na maka-aksyon kalusot sa katuslaw ng area, on north ka nga direksyon, lapos ka sa kilid sa Andres Bonifacio Elementary School. Second, kung gusto mo pagit yung tiulunan ka pagit, pwede ka makalapos sa likod sa Ayala, labay ka sa San Juan nga area, kung pa-north ka gyapon nga direksyon, ba subong apon, light to moderate, di lamang ang traffic. Kung pakadto ka northern portion, pabarangay Barago nga ruta, daka na lusot sa area sa San Juan, mga ka-aksyon, direksyon na ng pabarangay Barago, din paglabot mo Barago, right turn ka, balik ka din sa Naranga 50, di ba? Kundi dasig ang biyahe sa salakyan, shortcut din ang maka-aksyon, pero at least, malikawan ang medyo mabalubog at nga lakat ng trapiko. Sa piyakarahin, kunwari ka din sa area sa Gatuslaw, pinaka-advise ka man sa imo, diretsuhan na lang na. Di ba, labot ka na sa Addis, then may option ka na maka-aksyon. Kung nakita ni mo, medyo makulukane-kane ang traffic situation sa area sa Ramos Lacson, pwede ka sa mga ako na kalusot dito. Anyway, ito yung traffic dito mo lang paglabot sa may Buriro, bilang mga salakyan lang, nga pagkato dito bandalaga, no? Layo pa man yung mga biyahe. Pero kung gusto mo gitag super nagadali ka sa mga biyahe,
pinaka-advise ko si mo, left turn ka, dili ka sa San Juan man labay, para sa giduna na pagin advice sa ato mga motorista nga dili nagalusot sa area sa South Capitol Road. Amo na basta sa San Juan Cabit, labay ka sa Barangay 2, Barangay 1, tuptog sa area sa Barangay Marago, medyo maluligwa magka-aksyon ng sitwasyon kung trapiko ang aton paghahambalan. So far sa Gapo nagapabilin ay kasi sa tubang sa Bacolod City Government Center ang parking lot sa NGC gutok-gutok na perteng tao sa Bacolod City Government Center grounds. Ang iba nagapinula, may nagabigaligya man din Aksyon Maro, may mga kabataan na nakasapatan silang mabitbit, halos na lang, pati ang fountain area, di medyo damo-damo man ang nagalilagaw subong hapon mga kakson. Naming panahon hapon, manaya-naya subong hapon, doon lagi siyang galom, ganagatipon sa kalangitan, o puli magtayo yun ang kanging paraon tob-tob sa kagabihon. So far mga kakson ang pinakaringa sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod, subong hapon kung presyo sang gatong buwas bantayan kay dumiyara ko sa pagkulag na naman sa presyo sang gatong mga ka-aksyon. So far diri presyo kita diri sang crudo o kon diesel mga ka-aksyon pinagkabarato diri naghamboy subong sa 48 pesos 48 pesos mga ka-aksyon kag 25 sentimos pinagkabarato na lang ang presyo sang crudo mula mahal diri naghamboy man sa 51 pesos and 45 centavos pinakamahal nagadangat mga ka-aksyon sa 55 pesos and 35 centavos, 55 pesos, 35 centimos. Presyo makita diri sa gasolina, ang pinakamalato nag-aambol na ka-aksyon sa 60 pesos and 25 centavos. Pero nari ko din nakita sa mga mansilingan, silingapon pagkabay namon, nag-labot na sa 59 pesos and 55 centavos. Pero may mga presyo diri nga 63 pesos, 89 centavos, depende na sa size ng gasolina, no? Pinakamahal na gasolina nakita ko diri 64 pesos and 85 centavos mga ka-aksyon. 64 pesos kag 85 centimos. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz kaya nagasiling sa tuturan ng mga ka-aksyon sa rin kamaribayin sa Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEZ sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag Okay, rekanta nga to sa ring pag-acknowledge sa monitor sa live stream si Ana Senoro Bayong Hapon, si Milay Uligo, Tamyaya Ma'am Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar Alex Monteza. Okay, thank you. Rowena Buena Fe Ugatis, good PM lang sa tanan nga taga Barangay Odyong, Moises Padilla, Kabanitor sa programan, si Melal Oligo, thank you good. Tomas Brolnyola, good afternoon. Alexa Fuentes, happy Monday. Thank you. Listening and watching. Okay. Salamat. Maria Teresa Hofilinia, mayong hapon. Aksyon Marlon. Erwin D. Gonzales, good afternoon. Aksyon thank you. Suset Alunan, good afternoon watching sa Hong Kong. Be safe, God bless. Salamat kid. Cherry Duario, Amalia Patasan na lang na. Okay. Amalia Cherry Duario. Bitayon Baliskad, damal naman ni Suset Alunan. Maya Evelyn Pomosero mayang hapon.
Watching from Lower Bikutan, Taguig. Si Martin Aliling, Ana Sinoro, thank you. Jolie Militado Patrimolyo, watching Singkang Barangay. Okay. Arama si Walski Capero Lindayaw. Good eve po, Sir Marlon, watching from Ilo City. Ay balikan taro kadugaya. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Account kunin ang imo account, imo responsibilidad. Account kunin bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kunin bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kunin kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kunin kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kunin batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kunin isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kunin. City Hall karon na lang na, no? Balikan tayo ato sa nga patrol sa natipon nga mga balita ni Aksyon na John Diaz.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon dyan sa detalisang report, please come in. Nakapati Aksyon si Dr. Marivic Villa, isa ka eksperto kag doktor gikan sa Estados Unidos nga ang COVID-19 mabulong kag mahimo malikawan nabot silingon curable kag preventable according diri kay Villa Aksyon Sa ato niya interview kaina kay Dr. Villa, suno sa iya dapat tutukan sa mga doktor sa subong diri sa Pungsod Pilipinas ang early treatment o kunang pagbulong mas temprano kag ang paglikaw sa balatian nga COVID-19. Dugang pa ni Villa, kontemprano pa nga ma-detect ang virus o kunang kagaw, kaya gilayon matatapan sa nga ang pagbulong sa mga pasyente, mahimo pa nga masalbar ang isa ka pasyente Aksyon Nagabati diri si Villa nga kinahanglan lamang nga gamiton sa gobyerno ang tanang mga resources para masolbar ang COVID-19. Kag sini diri Aksyon ginagduso diri ni Villa ang pagtumar sang isa ka bulong. I have so much experience. I've treated COVID several times. In U.S. alone, I treat COVID coast to coast. Okay? And so when I treat COVID, I treat the entire family. And I cannot overestimate a lot of people. And I want you to the doctors to go on board. You have to concentrate on prophylaxis and early treatment. This disease is preventable and can be treated. It's treatable. If you get on board and you get the patient early enough, or even before they get sick, your chances of success and your chances of saving the patient are very high. I deal with the highest risk population. Ask me, how many hospitalizations I have? How many? Zero. I have zero hospitalization. I mean, okay, they're going to say, you're in America, you have more resources. That's true. But even if you have resources, if you're not using them, then it's not going to do anything. You know, here in the Philippines, we have the ivermectin. It's very reasonable, cheap and priced. It's very safe, and it is effective. It is effective. So those people who are saying otherwise, they are in the sea of ignorance. That's all I can say. You know, you have to treat it. In a pandemic like this, even if the medication is only 40% effective, 30% effective, you're gonna use it because that's how you're gonna save people. To save people's lives, you have to do the prophylaxis and early treatment. That's the key. Because if you allow the patient to go into a very severe state, it is very challenging to recover them. I'm not saying that I cannot, but it's a lot of worry, it's a lot of heartache, it's a lot of worry, because the patient is very sick. You know, this is not a joke. This is not something that you take seriously. You know, when I see the patient for the first time, they're vertical, up and down. They are completely asymptomatic. To me, that's the best opportunity to actually treat the patient. Nabati Aksyon si Dr. Marivic Villa, isa ka doktor gikan sa Estados Unidos, kagaron ari diri sa sulad sa Bacolod din ang kabahin sa Philippine COVID Summit. Dugang pa diri ni Villa, iya panugyan diri Aksyon nga may kang talan sa vaccination, kung siya gud niya masalbar ang publiko, labi na mga papatanon, kung nahimo temporaryo kung anay, no, nga mag-untat siling pagpangbakuna Aksyon Working government all over the world to win the fight against COVID-19. So remotalize our lives. We just all want to do that. It's a complicated and easy solution. For one thing, they have to pause this vaccination crisis. Because it is not easy that state economy. It actually creates the economy. If the talk or advising about the kids, make a big fuss. Only doctor you can have a solution is to put the facts and actually analyze it and formulate something for it. You know, if the vaccine is getting even much further of the population from whatever reason or doing the injury, have to stop it. Aksyon batihan sila si Dr. Marivic Villa. Balita gikan sa patulang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz nga nagasaling sa totoran nga ka-aksyon sa ring kamayamahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Alas 5:51 Aksyon Radio Philippine Standard Time.
Life Extension Vitamin D3. Oy, may importante naman ka nga. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Maya GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress. Zanton Plus Gold mga kaaksyon. Ang Zanton Plus... Yung mga mensahe, si Rociel Fulgencio Susana, mayong hapon, gabaritor lang kami dali sa may barangay Bata. Barangay Bata, sa Barangay Pandanon. Don Salvador Benedicto, halin kay Rociel Fulgencio Susana. Ati Aki Mariman, good afternoon. Ray Marioga, mayong hapon. Thank you. Alright, thank you. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kaya tumakan apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwara nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwara nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar, Aksyon ang Defensor. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea, Aksyon Reports After Edition. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.